Ini nga kumpuso para gid sa akon amigo dira sa Miag-aw, sa kay barangay captain Kap Napod kag sa iyang asawa dira, sa iyang pamilya, upod man sa kay Doktora Salvi Napod, ang bag-o nga Vice Mayor sang Miag-aw. Kumpuso para sa inyo. Maayo nga oras sa inyo nga tanan, sa mga followers ko nga nahamutan, isa ka kapitan akon kumpusuhan, inisikap na pud sa Miag-aw nagikan. Dugay na nga tuig kami amigo kay ako gakadto sa ilang nga balay. Bangod kay Kap Napod ako ang nalipay, ako ginamuma sa ilang nga balay. Inisikap na pud tunay mag-amuma, maayo gid sila sang iya asawa, sa ilang nga dughan ara gid ang gugma. Ako nasaksihan pagpalangga nila, akon pangayoon sa aton Ginoo. Maayo nga lawas maangkon gid ninyo, madamo nga grasya maangkon man ninyo. Upod kay Dok Salvi, Vice Mayor sang Miag-aw, nga utod gid nimo. Ang akon kumpuso akon natapuson, kabay nakahatag sa inyo sang leksyon. Para kay Kap Napod nga abyan gid nakon, nagikan sa Miag-aw, amigo gid nakon.